Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kabataan dapat ginahambalan lang. Kabataan dapat hindi kalakip sa ginaistoryahan. Kabataan dapat sa grupo lamang sang kabataan. Apang sadto pa ina sa subong. Ang kabataan may mabaskog nga tingog. Tingog sa paghatag sang mga opinyon. Tingog sang manging kabahin sang pagbago. Tingog sang mga kabataan sa Aksyon no Radyo Bacolod. Aksyon no Radyo Bacolod. Tingog sang mga kabataan. Mayong nga syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang tingog sa mga pamatan-on radio program diri lamang sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Subong adlaw Enero 19 tuig 2020, programa para sa mga kabataan nga naghahatag sang bugal sa Bacolod kag Negros Occidental. Kaga programa man nga naghahatag sang paglaom kag inspirasyon. Mabatian sa kada Domingo nga adlaw umpisa alas 11 sang aga tubto alas 12 sang udto. Kaming inyong mga radio host. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Dale Salazar. Happy Sunday sa mga kaksyon nato na sa 61 tanan ka mga kabarangayan diri sa may Bacolod City, sa mga banwa kag syudad sa Negros Occidental, tubtob Aksyon Eden sa malabutan sa aton nga tingog kag pagpangalagad subong Domingo sang aga. Happy Sunday. Correct Action Dale. Prititit. Prititit. Na siya subong Action Dale. Happy Sinulog. Happy Sinulog. Viva Pit Senior. Pit Action Senior. Dale. Sige, sa mga nagabiyahe, padulong sa may syudad sang Kabangkalan, padulong sa may Iloilo. So, halong-halong Cebu. Correct. And of course, di sa aton sa Bacolod City, may pila man din ka mga kabaranggayan nga naga sa ulog man sang sinulog type balang festival or kahiwatan action needed. Yes, correct, diba, Action Dale? Kay dumiara na subong per wala labot sang Mascara Festival sa Bacolod as a whole. May ara man kita every barangay, diba, Action Dale? May ara man sang ginahiwat nila nga kapiestahan. Kaya mula sa subong Action Dale, no, ang mga nagabiyahe sa siling mo, nagabiyahe padulong sa syudad sang Kabangkalan, sa probinsya sang Cebu, maghalong-halong lang. Kag importante, hinay, gid Action Dale, kay makalambot gid sa destinasyon. Pero ti subong especially nagabiyahe pa Cebu Action Dale, no, gutok giniya ang seres, ang barko, pero ti diriya sa from Bacolod kailangan ya magpakabankalan ka land travel, pero ti medyo sulo sako-sako ang aton nga mga dalanon subong nga adlaw. Pero ti sa pagwa ta kay Action Dale, no, mga muna oras daw nagtulo talithi man gani. Ti base may mga ka-aksyon kita da sa syudad sang Kabangkalan, makapabalo man di sa aton kung kamusta man to, kung nagainit to bala o kung nagaulan-ulan man sa subong nga tiyempo. Kaya I understand Action Dale, ti ang kadtuon, ang isa sa kadtuon mo man, no, sa
sa sinulog, hindi lang action Dale nga ma-meet ka sa imo friends, but makita mo man ang kumbaga paano nila gina-celebrate ang Sinulog Festival, Action Dale. Correct, Action Eden. And syempre, hindi niya manigar ng mga lamhitanay, sining uling mga Action Eden since ikaw naka-experience kaya dito sa may syudad sang Kabangkalan. Arab lang lamhitanay, ang itom isina, pinta, mandira, ang iba nagasok-sok na sang white nga t-shirt para mag-serve sang remembrance after sang sining kahiwatan. Pero diri sa may syudad sa Bacolod, like sa Barangay Singkang Airport, nagasaulog man sila subong sang ila ika-45th Barangay Singkang Airport magsungay ati-atihan Festival 2020 Action Eden nga may sang tema nga Walk with Jesus, no? So ang ining activity month-long man nga nag-start sa tuwing January 11 kag mag-end sa January 26 Action Eden. So amo ni siyang ginamin ko nga daw mayara man diri celebration sa syudad sa Bacolod nga daw parehas man sa Sinulog Action Eden. Kanami Action Dale, no, kahit do kumbaga nangita way ang lokal nga panguluhan sang syudad sang Bacolod nga ti ang iba niya kung wala sang oras nga magkadto didto pero gusto ma-experience ang amo na Action Dale, no, nga kapiestahan, pwede lang sila makakadto sa amo nga barangay. Ti open lang man naguro Action Dale for bisan hindi kaya taga barangay amo na nga celebrate. Ti pwede ka lang kakadto to sa ila para maki-celebrate. And syempre, diriya sa Negros kadamo sa mga festivity, mga kapistahan nga ginahiwat, no, to subong nga January dito sa may syudad sang Cadiz, bayra man Action Eden sang Dinagsa Festival. So amo ni isa sa mga pinaka-colorful man nga festival sa Negros Occidental, especially nga arab lang lamhitanay man sang colorful nga mga pinta Action Eden, sinaot, binayle, mga concert, and at the same time mga tribe competitions man dira sa may Dinagsa Festival 2020 sa may syudad sang Cadiz. Usual makita naton ano man ang imo sining edad, bata ka man, tigulang, laga sinadya gid ano, especially kung Dinagsa Festival na nga ginahiwat sa kada bulan sang Enero Action Eden. Ti lain-lain nga pag Action Dale, no, nga the way bala sila nga mag-celebrate. Ti sa Kabangkalan Action Dale, ti kung mga paresa kon nga complexion, kung lamitan ka sang uling, ti do ka okay lang, kay do ka hindi balaanon, balaha. Pero kung pintaya, makita gid Action Dale galing ang kabudlayan naman kung pinta, kung sa buhok mo magtapik, ate, pila kadlaw gid bag-o ma-wash off ang pinta. Pero ti kung uling lang yung Action Dale, okay lang. Pero i-deal mo kay kikisabala, may ara sa mga naga-tripping Action Dale, hindi ginaya madula nga ang ang buli sang kalaha, ang biro bala kumbaga, amo na yang ilaya nga ginalamhit sa imo. Ang iba naman niya ga-effort gid nga i-powder ang uling Action Dale. Subuta nga sa bisang tubig, ti at least amo na do kumbaga makahambal ka balo nga do harap siya sa tinlo level. Pero ang iba naman niya uling tapos ang tubig sa kalog, amo na sorry ha sa mga nagakaon dabi sa mga viewers naton subo. But it's reality. May iban gid nga naga-tripping gid bala Action Dale, ilabi na mga grupo-grupo kag barkadahay. Pero ti syempre, it's their way naman to celebrate kag enjoy sang kasadyan. Pero tani, hindi lang sila balang kumbaga manghalit gid sang iban. Pero may ara naman sang iban ni Action Dale, hindi mo man malikawan nga nagkadto da siya sa Sinulog, kabalo man siya nga may lamhitanay da. Tapos kung lamhitan siya gani, nag-ubra si kapinangaki. Amo ning mga KJ nga ginatawag, and at the same time ti kapistahan sinadya. Before ka magkadto, kabalo ka na sa background kag mga posible mga senaryo nga magaluntad sa sina nga lugar sa paghiwat sang sina nga activity. So dapat hindi kita mag-killjoy kung baga Action Eden. Correct. Pero sa ihibalo sang tanan naton Action Dale, no, ti in line with the celebration man of Sinulog. Ang Sinulog gali Action Dale is a word meaning graceful dance. That's why nga kita mo na bala mag-parade na yun, ti ang Sinulog in honor of Senior Santo Niño. Ti magsaot na sila mag-parade da yung iban sway gina Action Dale, ti syempre saot gid kag gina-lift gina ang mga imahen da sang Senior Santo Niño. Lain Action Dale mo mayara nga Senior Santo Niño palaboy, may mga amo na Action Dale nga ti depende man sa mga beliefs man sang aton nga mga ka-action. May nakita ko na Action Eden na mo graceful dance.
ang sound iya ka sinulog, pretitit na kumbaga. Pretitit. Pero ang iyang steps tala. Abo, grabe ba? Sagad-sagad na ginasaya, ano na lang nagwa man. Be, So, gani, subong sang, wala ko I don't know kung yearly, lain-lain man action deal, no, ang ilan, no, nga mga, ni festival music. Pero, kanta, iham, dabi, ang yun sa utan, ng tala. Never mind, pero nag-viral to siya actually din sa area sang syudad sang Cebu. Pero anyways, it's more fun in the Philippines, especially sa mga nagkalain, no, kag masadya nga mga kaiwatan kag festival sa bugos nga Pilipinas. Dili sa Bacolod City ang preparation nila naton subong man siyang Bacolod Festival 15th Bacolod Festival nga magabukas na sa January 31 kag maga-end sa February 2 actually din. It's a 3-day celebration Chinese Filipino community diri sa may syudad sang Bacolod. So may mga series of activities man nga gin line up gin preparara ang gobyerno sang Bacolod sa pagsaulog sang sining kahiwatan. Indeed, it's more fun in the Philippines kidi actually din. Correct. Diri ka lang yung action deal makakita sa Pilipinas nga damo-damo gid yung action deal sa celebration kag kongkis kumbaga sa mga sang student patabla action deal ginahulat mo gid ang kapiestahan ni Amonia kay Butsilingon wala na sang klase. Correct. Alas 11:22 sa Action Radio Philippine Standard Time and balik na diri sa ato nga pangalagad sang tingog sa mga pamatan-on radio program and ginaangan-anganan namo ni Action Eden ang guest naton sumong sa aga ang mga young people nga mga volunteer nga nagabulig sa campaign para magpangita sa mga donations nga ibulig para sa mga biktima sa naglupok nga Bulkan Taal dito sa may probinsya sang Batangas Action Eden. So sa pinaka-latest nga report sa National Disaster Risk Reduction and Management Council subong nga aga ang mga evacuees Action Eden naglabot na sa 17,227,900 or 50 or 17.2 million pesos ang nahatag ng assistance sa mga evacuees sang Department of Social Welfare and Development akon DSWD Action Eden kag sunod sa report ng NDRRMC 22,472 ka mga pamilya or 96,061 ka mga tao ang naapektuhan so far dito sa may area sang Batangas, Laguna kag Cavite bangod sining pag-alburuto sang Bulkan Taal Action Eden. As of Saturday, sunod sa mga otoridad, nagapabilin sa gihapon nga yara sa alert level 4 ang sitwasyon sang Bulkan Taal Action Eden. So sa sining mga tinion, kadamo sa mga evacuation centers dito sa area sang Batangas, Cavite nga temporarily dira nagastay Action Eden ining mga victims no so kaapektuhan man ang klase since temporarily ang mga eskwelahan naman siyang ginausar nila as temporary shelter Action Eden. Pero speaking of eskwelahan man action deal no kag syempre may ara man tato sang pamatan-on sa dito nga area halos 30,000 students ang na-displace bangod sa sining kalamidad action deal. That's why Enero 16 nag-issue iya sang memorandum ang DepEd nga kumbaga may memorandum nga nagamando sa mga eskwelahan nga mag-accept action deal o kung magbaton sa mga estudyante nga transferees from areas nga apektado sang Bulkan Taal. So kung para bisan wala sila action deal sa mga nagakaigo pa nga dokumento but makabig sila nga mga evacuees gikan sa Bulkan Taal apektado nga lugar sang Bulkan Taal ti pagabatunon sila para mapadayon lang gid sa gihapon ang ilang edukasyon kag pagtuon. Proud Pinoy ako Action Eden nga pisar sang mga kalamidad man-made man or natural disasters nga nagaluntad diri sa Pilipinas. Ang mga Pinoy ti grabe ang pagka-resilient grabe nga ang pag-mabinuligon Action Eden kung may mga nagakinahanglan, tragedy, calamity, or ano man dirang sitwasyon. Kita ya nagabululigan na kita diretanan sa Pilipinas para lang babuligan, mapatindog, mapabangon kumbaga ang mga nagakaapektuhan Action Eden like may mga kadamo na sa mga donations no nga ginapadala no para sa mga biktima
sining Bulkan Taal Action Eden. Even ang mga kauturan naton nga mga ETA nagabulig Action Eden bisan ning mga gulay-gulay lang bala. Dako gid ning bulig, especially sa mga evacuation centers para lang ma-sustain ang adlaw-adlaw nga kinahanglanon no sining mga biktima sang naglupok nga Bulkan Action Eden. Yes, Action Dale, kay sa aton nahibaluan pila bala ka mga pamilya ang apektado sang sining kalamidad. Kay sa aton record, Action Dale, may ara sang 22,472 ka pamilya o ko 96,061 ka individual ang bululigan. Ti although nga may masobra de 7 milyones pesos na nga financial assistance ang ginhatag man o kon ang na-collect nga donation para sa ila Action Dale. Ti kumbaga isipon mo do kulang-kulang gid Action Dale kay kung tanawon mo, do kinanlan gid i-rehabilitate ang bilog nga lugar Action Dale kay kitabunan gid sang abo mo. Ti color gray ang makita na lang to nila. Ti ang isa pa gid sa kinanlan Action Dale, ang tubig hindi lang para sa ilimno nila, hindi lang para sa inugpaligo, kundi para man nga makabulig wash out man sang mga abo nga nagtaklob to kumbaga sa ila nga mga puluyan sa palibot kay ti hazardous man Action Dale mo. Problema naman sa ikayong lawas ang inkaso nga ti palayo lang at tubangon nila kon hindi gid gilayon nga masolusyonan ang amo sina nga problema. Diri sa may syudad sa Bacolod Action Eden, ang SK Federation sang Bacolod City ang nagabaton man no sang donation para sa bulig sa mga biktima dito sa may Batangas, Cavite kag pila pa ka mga affected areas. So bukas ang SK Federation Office sa Bacolod City second floor sa Bacolod Government Center para sa pagbaton sang pila ka mga butang like mga donations. Pero mas gina-prefer nila Action Eden ang mga necessity gid bala or kinahanglanon gid sa mga biktima sining kalamidad like N95 mask, tubig, food packs, clothing sa Action Eden, rice, medicine, kag sleeping materials. Makita naton sa social media pisar sa mga nagakalatabo ti masubo-subo bangod grabe no ka massive sang effect sining paglupok sang Bulkan Taal. Makita naton may mga donations Black Action Eden nga mga bayo. Makita naton nga pisar sang pangatubang nakuha pa sige hapon sa mga Pinoy nga mag-smile. Bangod ang iban nagasok-sok uniform ka security guard, ang iban mga formal attire, ining mga bayo bala nga gindonara sang mga Pinoy para sa mga biktima. Yes, Action Dale. Pero kung tanawon mo, tigina share tama na mga litrato sa Facebook. Pero base wala ang iban nga ka misunderstood nila nga amo na nang nagakatabo ginakadlawan pa. Pero kumaga pagpasa na Action Dale mo sang positive vibes kay sila to gani nga biktima naga-enjoy na lang sila kaugalingon para at least somehow malipatan nila nga may dako sila nga problema nga ginatubang pero ti kitaya sa aton diri nga layo ta amo na lang nang kumbaga isa man sa bulig nga makapalapta man sang positive vibes may ara to gani Action Dale no nga sinanay ang suksok niya uniform sang Girl Scout may mga complete set of uniform gid bala Action Dale kundi ito guro naghalin ti amo man ang ginaayo sang iban nga kung mag-donate ka gani sang bayo na lang man nga bisan ang pambalay mo na lang da nga mas mayo na lang na sa mga uniform nga ginapanghatag mo to may ara pa to Action Dale ya mga office attire may mga logo gid balaya sang office kung sa imo na lang be magamit man nila. Ang importante, we find pamaagi or we find ways para lang makayuhom, makahatag kag maka-attract sang positive vibes sa anuman ang aton sining mga sitwasyon or circumstance Action Eden. Amo ginabala Action Dale no, isa sa makapabilib bala sa iban nga pungsod ang fighting spirit, ang positivity sang Pilipino. Although nga hindi na yalikom sa ihibalo sang tanan nga kung may kalamidad gani for example sa Japan may linog pagkabuas si Action Dale okay na sila dayon niya mo or after a week okay na sila dayon but kung diriya sa Pilipinas gani mabatian mo ang news kadamo sang bulig kadako sang kumbaga substantial ang monetary nga bulig sa aton pero nga
kinakulang gyapon nga ado kadugay sang rehabilitation, sang pagkaayo sang tanan o kung pagbalik sang tanan nga kumbaga before sang kalamidad amo na siya ang itsura pero nga kadugay pero amo na di sa aton mo amo na di kumbaga Pilipinas amo na siya ang actually ang nagapasadya sa Pilipinas action deal pero ang importante positivity lang yan sa gihapon. Sa action din nga pila na ka mga adlaw ang nagliligad ang humati naton sa mga radyo, balita sa mabasahan sa mga newspaper. Nga kadamo na sa mga nag-donate pero kulang pa na. So mas mayo if may ara pa kamo dira, no? Pangita kamo sang paagi or venue kung paano kamo dira makabulig kay even ang mga artista nagabulululig naman action iden ang mga athlete, no? Ang mga artista lang gikan dito sa affected nga mga lugar like sa Batangas, Cavite, kundi in sila nagdako or ginbunaga. Mayo man kay find time sila nga magbulig, mag-effort ang darnasang Pilipinas action identity bisan niya hindi pagbalite makit-an gid naton like si Angel Locsin, no? Siya gid nagapanguna bilang miyembro man siya sang Philippine Red Cross magabulig, no? Kag ara lang makita mo artista bisan no yung katabo makayuhom ka sa gihapon. Yes, kumbaga this is the time actually nga opportunity man no sa aton mga especially ang mga gina-stereotype pero may action daily mga politiko bala nga mahambal nga mabulig lang kay lapit na bi election pero ti ariya ti kay layo pa tong election diri mo naman ipakita nga magabulig kagid pero ti ang iba action daily nga bulig na gid magahatag selfie pa. Pero hindi na siling nga particular gid kay kung bukal sa loob kag kumbaga you are doing it for the interest nga magbulig kagid and not to boast nga hindi kaya magpadayaw dira sa social media ara na action deal sa mga nakakita man nga amo na wala mga candid shots kumbaga pares kay Angel Locsin nga dira na lang nahibaluan bangod sa mga candid shots nga mga kumbaga may humahanga sa iya. Last 11:33 Action Radio Philippines Standard Time. Going back itabla na actually din sa SK nga sining ilaman pag-accept sa mga donations. For your donations or inquiries, you may contact us at 431-1571 or coordinate with your respective SK chairman. You may also directly drop your donations at the SK Federation Office, Bacolod Government Center. Thank you very much and God bless. Andes naton na interview ho ng aton sining bisita live sa studio sa Action Radio Bacolod. Pamatian nanay naton si City Councilor Ayesha Joy Villaflor. The SK Federation of Bacolod, nag-acceptar kami sa mga donations ninyo in kind, preferably mga mask na, clothing, any food, any water nga pwede tato ma-share sa aton mga utod nga victims sang Taal volcano eruption. Pwede lang siya mahatag sa inyo mga respective SK chairperson sa inyo barangay or pwede nyo man siya directly madulong diri sa aton nga SK office, second floor, New Government Center sa office ng SK Federation sa Bacolod. Bali, all initiative lang niya ka SK Fed. Yes, oo, Dale. Kayong, kaluoy, balati in our own little ways, maybe we can share. And we are coordinate mo kami sa SK Federation President dito sa Batangas kay para may harata to ma-receive bala sa mga ipadala nga bulig. Mga kaaksyon, nabatian si SK Federation President sang Bacolod City Councilor Ayesha Joy Villaflor. So, speaking of donations, diri sa Negros Occidental, may pilaman ka mga city officials ang nag-launch sa ginasining campaign usar ang social media para makakulag action iden sang bulig para sa mga biktima sang Bulkan Taal. So, this time, live sa studio sa Action Radio Bacolod, makaupod naton ang isa sa mga nagbulig or young people nga nag-volunteer action iden kay naga-campaign pagid para more goods donations and cash dira abe ang madulong naton dito sa area sang Batangas, Cavite, Laguna kag iban pa nga mga lugar. Action iden? Yes, hindi ta na siya nakaginawa naman siya gamay action deals kay ti kabalo fourth floor niyang aton yang nga kaharian. Ari na siya action deal. Pakilala danay ang imo nga pangalan, sir. Kagang imo age, status, charot. Sige. Status pa gid. Sige, may ngaga no. My name is Keith Brian Urbanoso. So 23 years old, turning 24 tomorrow, no. So, membro gyapon sang kabataan na, youth gyapon na.
Birthday tomorrow. Doon na pati ako tong birthday Happy tomorrow. birthday. Happy birthday. Aha. Though matingala ang mga kaksyon naton kanami isang speaking voice na ni Sir Brian kay sa mga wala nakahibalo or aware, bata ni siya ni the late broadcast journalist nga si Sir Big Boy Urbanozo. So for sure happy gid no sa heaven si Sir Big Boy sa mga ginaobra no ni Sir Brian sa sining mga tinuon. Sir, tell us paano nagsugod ang ining campaign ang mga young people nga naga bulig pagid para makagather sang more donations para sa mga Taal victims. Okay, so last week lang gid no, since nagsugod ini sa amon lang nga grupo mismo sa high school mga friends ko. So amon gid nga concern is we have friends also and classmates dito sa sa may Manila na yon. And they are also affected sang pag-erupt sang Bulkan Taal. So we also have ang akon man nga amiga, ang iya nga upo dito sa Thailand is taga dito gid mismo sa Batangas. So ga-contact makami bala sa ila kung kamusta na to, anong kalatabo, and unfortunately no, kita naton sa ila to nga pag-post niya man sa mga mga pictures from her family nga nadulaan gid sila sa panimalay. So dito gid do nag-break ang heart namon nga kag naka-start man sa amon nga yung initiative nga sige try ta makabulig paano ta ni maka-start sang movement be or campaign nga maghikot sa hikayat man sa iban nga mga kabataan man or mga tao nga magbulig dito sa sa mga nasalanta man sang Taal. So we started man sang Lunes lang gid since we have a contact there no, si Zaiza Goles dito sa Manila, so classmate na siya namon sa Binild. So dito gid gin-start niya man nga mag-collect man blas ang sa mga donations and all. So we started also our campaign man sa social media. We added sa group chat nga sige mang-add kita members no, kay effective gid man ang social media subong diri gid man nagasugod ang mas effective ang communication unlike bisakwan sa text lang tanan ara na sa Facebook, sa Messenger. So we started a group chat, nanghikayat kami sa mga classmates namon more nga mga connections may mga network namon nga ma-start kita ask for donations, mga clothing, medicine, and also water supply, emergency kits, mga medicines, mga diapers, mga muna. So nagsugod gid dito and nagpasalamat man kami kay siyempre kay gamay man lang among grupo. We collected a lot gid. So we did not know kung paano ni namon ma-translate into mapadala namon bla sa dito sa Batangas. So luckily man kag answered prayer gid no kay ang sila ni SB Jason Tupas na ngiyara man sila sang ila man nga campaign man with that nga makadto gid siya dito sa Batangas, which is sang last Thursday I think ara na to sila nakapanghatag sila matamat. So we collected around 66,000 no ka mga face masks and also collected man sang around Wednesday kay kami to nagbulig kami impake sa mga boxes sa ila nga antes nila pagpakadto to mga man dugang nga toiletries, and also may mga tissues man kay siyempre, nagid ka damo sa nagabinakal sa mga sa mga face mask. So, out of stock na. So, one option is face mask, tapos butangal lang sa tissue. So, amon nga nga matamat na mo nga na pang obra. And then, luckily man, nga nakakadto to sila, nga safe, kag distribute nila sa mga tao dito. And we also have a contact there. Amo to ang friend man sa akon nga miga nga ginpa-contact man kay dito siya sa Provincial Veterinary Office. So ang iyang husband amo man to ang part man sa rescue team nga sila ang gapang libot sa mga gakinanglan sang face mask. So mga evacuation centers, so sila na lang man-distribute. So gapasalamat gid kami no nga tanan nini nga coordination do na gibla naging successful siya pagpalabot dito. So it's like nag-merge ang group sang young people kag ni SB Tupas para lang madulong no ang mga nag-gather yung mga donations. Yes sir. Pero may name gid ang inyo sining group or ka-random lang? Ang sa kabilugan yun no, ang dako ni nga spearhead ni SB Jason Tupas is Negros Love Operation Love Flow. So ara na subong sa social media nato no, sa Facebook, we created a page. So ang pangalan sa Negros Love Operation Lava Flow. Lava, just like lava tungod sa Bulkan Taal. Tapos, pero ang spelling niya Love VA. No, mo na siya.
So pila dira ang mga volunteers nyo, Sir Brian? So far sa amon nga group chats no, mayara kami mga more than 260 ka members. Other than sa amon man mismo nga personal man nga grupo, small group, mga around 150 plus kami. So hopefully na-bless gid kami nga kadamo sang gabinulig. And other than that, bisan wala gani actually sa group chat tungod mga kilala kay right now gapang tipon Sige, pa kami gapang sige ng kami sa collection. So mayara man nga hindi members nga gakadto digto sa amon nga HQ danay subong. So digto kami sa may alihis gapang impake no sa mga clothes, mga donations. So kanami gid sang mga kabubuton bla sa mga tao nga hindi lang wala sila sa may matag pero ang ilang chimpo bla nga para magbulig sa impake kay para ma-secure naton nga pagkadto digto ma-distribute ang aton nga mga donations. So, kumbaga, ang first batch na padala na to, kung nadala na ni SB2 Pass, medyo damo-damo to siya. So far, subong base sa inyo nga pagtanaw, mas damo tong first, o kung mas damo na gid subong? Actually, kay ang first gid nga batch, we prioritize gid ang mga face masks, which is amo gito importante, kay makita to sa mga pictures, do plain do, ganablibo, kung makita mga kabataan, bla. Tapos do, puno ka mga abo, do, ang ablang kakaklo nila sa salakyan gani ni SB2 Pass gasulod gani ang ang igko bla ang abo how much more ang mga tao nga ara lang sa dalan ang mga kabataan so kalain bla batyagon bla nga wala kami maobra pero amo na lang gid ablang maobra mo mabulig which is makadistribute ka sa mga masks so amo na amo tong ungin una right now more kami sa mga food mga canned goods mga noodles mga consumables kumbaga pa. Tapos we also gina-push ginamon nga maghatag ba ng iban other than sa mga gina-stop na gani actually namon ang pag-donate sa mga used clothes no kay tam-an gid kadamo and based on our coordinators there sa Batangas mayara man nga mga schools man nga iban nga may evacuation centers nga wala nagabaton pero mayara man iban pero due time na lang gid katama so ang mas priority gid is ang food. Kay budlay to sila magluto, especially ang tubig pagid kay ang ilang mga damage na kita total blackout na to dito. But in so far, sa ga-coordinate ka mo sa evacuation centers? Sa mga contacts naman dito. Pero wala sila gapang, let's say, hatag lang sa mga ara lang wala bala sa evacuation centers. Kaya actually, may nakita no sa news bala nga damo nagareklamo nga mga victims man sang Bulkan Taal nga eruption nga wala sila nagahatagan sang relief goods because wala sila sa evacuation center. Amo nang sang iban. Pero tika mo ga-coordinate ka sa evacuation centers. Pero right now sa amon nga small group no. Kay small efforts mo kami kay tungod sa contact namon dito, nagkadto gito sila pan-distribute sila sa mga goods. Mayar kami sa mga rice, mayar gid tubig. Actually mayar to nag-donate mga more than 2,000 ka water bottles no. Mga bottled waters I mean. Tapos may mga kita sa mga emergency kits, mga medicine. So gin-distribute kini outside sa evacuation centers kag diretso ini sa tagsa ka family. So amo na nga bisan gamay lang bala. So far damo gid sa mga nagbulig. Actually we've gathered more than mga around 50,000 pesos no of donation, cash donations. Tapos ang amo naman niya nga target is to buy goods which is amo na tong ipambakal tunga namon and then we have a chosen beneficiary man no which is amo tong ang upod sang amon nga sang akon nga miga dito sa Thailand nga taga dito sa Batangas. Galing ti do bulubag bugatan ni Subong Action Dale no kay ti liga to halos mask lang to tanan subong may mga canned goods ti balik pa to liwat si SB2 Pass or another group naman. Mabalik pa to sila tapos I think hindi lang sila duwa liwat ni Pastor Russell ba no. Mayara kita dugang siguro which is tomorrow kami sa meeting no sa mga campaign heads meetingan namon regarding sa kung saan asta ang aton yung mga pag-accept sa donations for the second batch and we'd like to discuss man regarding if there's a third batch pa or a fourth batch since ang Bulkan Taal steady pa na sa Japon wala pa di ba ang alert level. Yes. So sige na we don't know no kaluyan lang ang tani nga medyo magnubo na siya pero we don't know yet so we'll try to collect yapon and we'll try to raise pagid awareness ang aton nga campaign kay base muna in kaso bala next
next batch may ara pagidamo may mabulig, and we could continue give sa mga distribution sa aton yung mga relief goods. Bride din sila pwede makakonect senior ma-deliver sa inyo sila mga donations or through social media or may office ka mo dire. Okay, so i-promote ko na namon ang page namon, which is ang Negros Operation Lava Flow. So we've gathered na mga around lapit na kita 500 ka likes, no, kag follow. So ari di tanan nga information regarding sa sang aton yung mga distribution sa mga kinanglan naton. And we have food and toiletries. You could contact me, no, sa 0977-285-8356. And then for used clothes or medicines, pero subong priority is mga underwear, mga disposable underwears, kag mga slippers. Mo pagina kay itong mga kabataan nga gatiniil lang. So for use mga underwears and medicines, si Raylen Makahilo. So you could contact her at 0916-212-8961, and si Ma'am Lourdes Faith Panagiton. So 0920-820-1105. And for additional mga face masks, no, sa kay Ma'am Charlene Kate Pabilar, 0995-068-1630. And for cash donations, no, kay Ma'am Marby Tirado sa 0915-652-0837. So actually tanan nga informations, no, ari na gid sa aton nga Facebook page. So kabay pa nga mag-follow kamo kag maghulat sa mga updates regarding sa aton nga distribution sa relief goods. Sa liwat, ano to gani Facebook page ninyo? Negros Love Operation Lava Flow. Negros Love Operation Lava Flow. So sa karon pa dayon pa sa gihapon mga ka-action na nagabaton man sang donation kumbaga kung pila lang man wala man sila nagapili, pero naga-pick up kamo, like kung may magpakabay manggid nga regarding gali sa sa pick up sa drop off sang donations, subong stop na kami sang impake kay ang ginaka na namon sang HQ kung ginanding kami gapak sa mga relief goods, sirado dahil subong tomorrow kami ma-resume, pero masaylo na kita sa Bacolod Public Library. So digto na gid ang HQ naton sa may Rizal Elementary School. So sige gito ang tomorrow pwede pagid kami accept kag ma-impake pa yung dugang. So sa tanan nga base bla kung may ala kamo chimpo bisan wala kamo sing i-donate, ang chimpo yung very important ginano kay makabulig, the more the merrier kag para mapadasi pagid naton ang pag-impake sa aton nga relief goods. So ano pa duginan ni pagpack to gina like ready na ya for distribution. Muna yeah, kami to nga steady namon nga kung ano siya toiletries na gid siya para pagka bukas isahay ka panagtag. Amo na siya. So subong ang ara dito sa HQ namon mga igo-igo gid guro puno ng isa ka kanter siguro. Wow, so dako damo gid, which is nakita namon ang kabubuton sa mga taga Negros. Grabe. From Negros alone. Negros alone na yun siya. Pero may nag-contact niya sa inyo, like may mga nagpadala gid bala sang mga as in like used clothing or canned goods, or more on kung layo-layo sila ga monetary na lang. Kung layo sila, actually we have sa may mga friends kita abroad, naga-wire transfer lang sila. Tapos gadiretso to sila, actually may kami gadiretso sila sa Manila ng mga contact, tapos dito nang makal sa mga goods, which is subong gina-distribute na nila subong sa Batangas. Tapos ang kung iban ginabakal lamon, may ga-intend nga ibakal for specific nga purposes, may man sa for water, may man sa mga medicine. So sari-sari katama. Mas ginapush namin kung magpadala sila, kung instead kung layo sila sa Bacolod, mas may na lang mapadala na sila for buying. Kay kami na lang mangita kung paano na sa mangumpra sa mga goods. Pero ang way ni ganit syempre land travel gini mo bali Bacolod to Iloilo ni siya, Bacolod to Iloilo to Katiklan, no? Katiklan. Dito ang ruta nila ni SB, tapos diretso sa Mindoro pa kadto sa Batangas. Wow, grabe. So one day more than one day nga travel. So kapoy man sa ilang apart kag syempre delikado man kay way man ta kabalubla kung ano tong ara digto. Subong. Sense of volunteerism nga ginatawag Action Eden, hapos lang mag-donate if mayara kita sang extra dira nga kwarta or damo blessings nga nagaabot. Pero when it comes sa pag-organize, paano ni asuguran, anong nag-lead sa inyo sini
nga mag-organize gid. Kay hapos lang magbulig mo pero mag-organize kada mo sa mga contact person and of course take kada mo man sa mga luyaga mag-donate. Ara ba lang nga pabudayan ko pa bikaw galing kung pwede man lang ko ka-donate. Your thoughts na. Para sa ako, I think speak man, no, ang grasya sa Ginoo man, no, sa aton tigisa kabuhi. Actually, when you see bla kung anong ginaagyan nila subong, especially amo gitong thought nga madulaan ka balay, you think it to yourself bla kung ikaw mismo bla madulaan ka sa panimalay. Siyempre do ka helpless mo. Pero it's one way man nga ma-realize mo bla nga bless ko katama, ngari ko diri subong safe ko. So paano ko yan mapabatsyag man sila nga siyempre sa fellow countrymen man naton nga ari man kami di para sa inyo bisan layo kami. Amo nang pabatsyag namon sa inyo nga ari lang kami di gyapon ya. Buligan ka mo namon bangon. Yes, pero syempre, pero kung ang gapak to subong sa inyo nga HQ, or hindi subong, I mean, na sa mga nagliligad pa ngayon nadlaw, tagpila ka mo da kabilog, kag pila ka oras ang hindi ba na siling usik, action dilo, pila ka oras ang ginapundo nyo dito, nga mag-repack ka mo? Personally, gani, sa mga, mo sa group namon, no, start kami 6:30, pero siyempre may mga obra pang iban mo, gainapas sila mga around 8 or 9, tapos galabot kami sa first namong pagpack mga around 11 or 12, tapos muna balik naman for the next day. Sa naligat to mga around more than 10, 12 mga dira nga people. Tapos kagapon pila kami, mga 4 lang kami siguro, pero sige lang gyapon kay makita mo ang accomplishment nga lapit na kami matapos ni, tapos amo na ni ang nagpadala dito do ka excited ka man blang nga mabato na nila, fulfilling ka tama no. So hindi na mabayaran sa kwarta ya ang amo na nga feeling kag blang sense nga tuod nga mapakita man sila ang it's a way by ang pagbulig nga ma-remind man ang mga tao dito nga ang Ginoo ara man para sila. So we're all instruments of God mo. So isa gina kapaagi nga mapakita ang grasya sa Ginoo, which is through volunteerism ano. May ara man nga nagpalapit dito sa inyo nga wala siya may ginhatag, nag-upod lang siya repack sa inyo kag napakita siya nga gusto niyang mag-upod travel dito. Miara gid ya. Damo gid dito nga mga nga gusto gid magato. So that's why nga ma-meeting gid kami tomorrow no to achieve that kung sino gid ang person or people nga makadto dito upod distribute kay siyempre, kung amo na to kadamo, alangan duwa lang sila gyapon kabilog ang manghatag-hatag dito. So, it's very tiring gini. Kay kamo na nga dan nga, siyempre, madrive pa kamo, bulos-bulos pa sila to ni SB, tapos ang pag-distribute, duwa man sila. So, kapoy gina. So, I think miyara gid kita so may maupod man dito pag-distribute sa mga families dito. Pero sa una, duwa lang gid to sila gali. Duwa lang gid sila ya. Tapos, amo to grabe gid guts nila. Kag syempre grabe man ang prayers namo no. Kay bisan sila man mismo, they poured out their syempre as human beings no. Even though lang ang imo nga ang imo nga hope man nga mahatagan mo sila sang bulig ang mga tao dito. Mihara gid ang sense of fear kumbaga pa. Syempre you might not know bla anytime ara ka to sa danger zone mo. So anytime anything could happen. But ang faith bla nila, ang dalaman sila sa pagbulig, mas naglabaw ang ilang sense of volunteerism man, kag sense of love man sa ilang kapwa Pilipino. Kag ang bulubudlay na ti action deal, duwa lang sila daan, ti dapat, kumbaga, yun nanay, gid sila yung duwa. Kay kung tuyo ng isa, dapat istoryahon na isang isa. Kay para nga makapadayon lang drive, tapos duwa lang sila daan, kung kinanlan nga may kinanlan lang, palayo lang flat ila goma, mga mga circumstances. Tika budlay, kiduwa lang sila. And there's also one thing man no, sa pag-travel nila, especially kung kagahon or kung hapon or gabi na, zero visibility ang ang sa alagyan dito. Kay grabe kakapal pa kumbaga ang aso. Amo na ka delikado gid ang travel dito. Siyempre galagas ka oras makadto ka sa barko. Siyempre kagahan sila kapoy ka pa, amon ablaw. Ang imo na lagi niya mabulig ya prayers na lagi para sila nga mag-safe sila ang ilang travel kag ma-achieve man to nila ang ilang ilang ma-reach nila ang ang ilang destination muna. Is this your first time kamo nga group nyo sa Binild nga nag-form or organize ang sining
Ako bulig para dito. First time ni siya namon nga pagbulig man. So gin-try na ginamon nga this year i-make it formal na lang, we'll make a group nga amo na yung aton purpose. Kay it's very fulfilling man, no? Kag at the same time damo gid mabuligan nga tao. Amo na nga hindi lang tayo kay kami vite syempre amon nga teleponan na inom amo na ablaw. So why not nga i-make naton ang aton nga pagtipon amo na parte sa pagbulig sa sa mga gakinanglan. Gagasto kita dagani isa ka bucket gani sa may tipis daw, tapos hindi ka katag sa chimpo mo, gatag ka dagani chimpo mga 4 hours hasta kagaon nga hindi man na sadya pero hindi mabla productive gid la tanto. Subong for a cause na gid. For a cause gid niya. Pwede man ka impake da samtang ga shot dati way man kaso kabulig ka man daw mo na wala. Sadya mo lang ni. Sa una while ga inom, girls ang ginaistoryahan. Hindi man ako. Hindi man Akay ga pamatidan si Arto. Hi Art, thank you gid. Istorya namon mga mga kamayuhan man balaw. Pati ka buhay na kay syempre nga matamat na matatigulang. Bri, your final appeal sa mga ka-action naton, and base may luyag ka pasalamatan nga mga nag-donate. Go ahead. Hindi ko na maisa-isa ang tanan nga nag-donate, pero you know who you are. Dako gid nga salamat sa inyong kabubuton, sa inyong halinis inyo nga heart mo, ang inyong pagbulig, paghatag sang bulig dito sa mga biktima sa Taal volcano. So thank you gid, and may God bless you more, may God bless your family, no, kag may you continue gid to be an instrument of God, no, of helping sa mga kinanglan. Kag I'd like to thank also si SB Jason Tupas, no, for spearheading this campaign nga Negros Love, Operation Love of Law, kag sa mga tanan nga admins dira, no, di ko na maisa-isa kay actually hindi ba kami mayo kilala na gitanan, pero amo na yung nagtipon kami for a single cause, no. Thank you gid kag sa mga mga iba nga Negrosano, no, which is ginhambal mo to ng liga ni SB Tupas nga bisan ordinaryo ka lang makabulig ka. Ara na sa imo yung kabubuton kag as much as possible mo na kung hindi man lang gid makahatag ka ang chimpo amo gina ang importante, mas importante gina actually kay syempre amo na mong hindi niya mabaylo ang imong chimpo. So ang sense of volunteerism nga ginambal ni sir amo gina ang palabaw sa mga kada volunteers, no, diri sa aton nga campaign. Kag tapos I'd like to thank pagid, no, sa mga contact persons nato, mga coordinators dito sa Batangas, especially ang sa amon nga group, no, which is ang amon nga group na Gobra kami Padayon Foundation, no, kamo na, pero it's still unofficial, pero we'd like to make it official within this year, no. We'd like to make it possible mga other than this maka-contribute kami sa sa amon nga tag sa Pilipino amo na. Tapos like to also encourage everyone nga kung may chimpo pa subong semana, no, makahingago kita sa second batch, pidi pagid ka mo kahatag. We'd like to prioritize lang basta ang mga food, mga consumables, water, emergency kits, kita hindi lang mga medicines nga mga para sa mga adults but also for the kids, no, kay damo gid kabataan dito nga grabe ang pag-antos nila. Tapos we'd like to also ask for mga disposable underwears, other than mga used clothes, mas mayo siguro mga towels, face towels, mga blankets, beddings, kay ang ibang dito gahigda lang, no, sa salog. Tapos muna yung higko, tapos ang dito sa evacuation center, yung siyempre si Radan, gi-circulate tong higko pagidla. So amo na yung ang ilab lang sanitary pagid yung mga bagay-bagay, ang mga kabataan, mga diapers, amo na mga napkins for the women, tapos ano pagid. Amo na ang cash donations kay ang mga cash donations kuha magina namon i-audit pagina namon nga mapakita namon sa inyo kung diin gibla nagkadto. So amo na I'd like to encourage everyone to also like our page, to follow us for updates, Negros Love, Operation Love of Law. So dito lang gid kami ma-post sa among updates kag kung ano pagid mabulig sa mga taga Negros, no. Dito stay updated lang. Mula na.
Bray, may nag-chat di sa akon kung pwede siya kuno kapadala adobo nga manok. Dito pwede charot lang. Para sa mga volunteers. para sa volunteer. Oo, nga pwede. Ang gapang-pak. Oo. Pwede manok. Pwede, Kami na na yan. Other snacks. Kami na yan ni Action Day lang nga hambala. Wala siya yung nagapangayo ha. Nga titagaan. Sa kagapang repack sila. Kami in behalf ni Action Day. Diba, si may makadulong to sa ilang. Nga maganahan man sila bala. Mag-repack. Pero syempre, kumbaga, ang naghahatag sang bulig, tagaan man sang bulig. Kaya kumbaga Action Day, it still boils down nga hindi lang ang ginhataga nila maka-benefit. But sila man mismo nga grupo maka-benefit knowing Action Day nga tinagambal siya daan nga sa group chat hindi tanan kilalahay mo. Hindi ka kilala But na actually Action Day ari ko sa group chat. Oo. Ara ba lang may makilala kasi syempre kung ara wala labot sa do ka gwapa ni how. I-add mo maka-start ka friendship. Pero ara ba Action Day naglawak ng imo nga connection for future purposes nga hindi iya sa imo own interest ha. But wala taman ginapangayo, natural calamities come and go. Maka-start ka man bala Action Day nga makabulig man sa iban nga tawo. Kagoldo nga ang main focus sa subong Action Day mo mga pamatan-on nga nagabulig sa especially sa Bulkan Taal nga mga victims. May na-learn ni Kuya Gyapon Action Day kay kabalo ka araba lang hambal nila nga mature gid yang kabataan sa insakto nga oras kag depende kung choice na nila nga makita man ang realidad. Kaya especially sila, as I know, Brian is 23. 23 years old. Ang iba ni Action Day, manatambal niya, magatipon, gainom sila. But now, kay choice nila, nga magpaka-mature, kag nakita nila ang realidad, that's why nakakam up sila into something not just beneficial para sa ila kagalingon, but for the benefit and the good of the many. This is a worthwhile initiative, Action Eden. So kabay pa, let's pray for more donations ngayon sining mabaton para ma-deliver man directly dito sa mga affected areas sining Bulkan Taal nga kalamidad. And at the same time, tiyan mo na Action Eden, let's do good. Samtang kita ang nagakabuhi para at least may mga good records man kita sa ulihi kag madumduman sang tawo Action Eden daw ka legacy nga mabili nato para sa ulihi kung mag-edad kita mga senior citizen kita mayara kita sang mga positibo nga pwede naton maistorya sa aton mga kapuhan. May isugid kagid Action Day kag wala to hamba kainan ni Brian nga hindi mabayran sang kadako man nga kantidad sang kwarta ang self-fulfillment the way sa time nga nagbulig ka sa mga nagakihanang lang. Sana all maglobyahan like couple nagabulig. Couple goals. Couple goals. Hi da kay Art nga nagatanaw subong ato siya sa Thailand. Yeah. Sige. Alas 12:03 sa Action Radio Philippine Standard Time. Action, thank you so much sa pag-upod sa amon diri masosobray sa oras nga pagpangalagad sang tingog sa mga pamatan-on radio program mabatian si kada Domingo nga adlaw umpisa alas 11 sang aga tubtob alas 12 sang udto. Programa para sa mga kabataan nga nagahatag sang bugal sa Bacolod kag Negros Occidental. Kag programa nga nagahatag sang paglaom kag inspirasyon. Sa liwat kami inyong mga radio host. Action Eden Aboso. Kag Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,